kanugon nga wala ma-experience ini sang subong nga generation. Amo ning matuod gani pa dito PPP pongko plus pamati kay subong nga punto por punto amo ning aton pagkatalakayon. Una nga punto, sa una basta wala klase, maligo kami sa suba. Kung mag-ulan, maligo man kami sa ulan. Pigado lang kami, pero puwerte kasadya. Ang mga tao sa amon tupad balay, daw pamilya ang pagkabig namon sa ila. Manggaranon ka na sang una, kung may ara ka refrigerator. May black and white nga TV, diliso-liso ang channel, tapos may bintana-bintana. Kung ikaw nagapanilig sa inyong usaran, manghulam ka pa sa tupad balay sang puspuro, kay para dabukan ang inyong mga basura. Ang kalingawan sang mga tigulang, mamati sang radyo, mamati sang tuyang ermitanya, o kung orasyon sa kahaponan. Tapos, ibulad pa ng bateri para dason nga adlaw magamit, tunog-tunog naman ang radyo. Kaduha nga punto, sa mga kaingod, ang tawganay, nanay, tita, tiya, tiyay, auntie, angkol, tatay, tiyoy, tiyo, manong kag manang, biskan hindi magpamilya. Ang mga kabataan, sadya maglibot-libot sa dalan, kay ti pwede mamuksi sang bayabas, magsaka sang santol, tambis, o kung ano-ano pa nga prutas nga pwede kanon. Mas masadya pagit kung ang inyong nga tupad balay, nagapamunga ang injan minggo o kung ang santol. Mangayo ka na, tagaan ka pa sang ginamos, isuso nyo dila kag tanan ka mo magkirinaon. Pagkahapon, ti siyempre, gapanimaho ka na. Baho na ka sang adlaw, kag puno ka na sang taping. Ti sigurado, akigan ka na sang imo nga nanay. Kag nadumduman ko gid, basta gani ang kalangitan blue, perti ka sadya kay perti ka init. Kag kun orange, sigurado, dason nga adlaw ina maulan. Ikatatlo nga punto, wala kami nagkakaon fast food. Kaya hindi pa tuya uso ang Jollibee o na McDonald's. Naanad kami sang home cooked meal sang amon nga ginikanan. Miyara kay BL, kadyos baboy lang ka. Sinogba nga isda, laswa, dinuguan, ginataan nga dagmay, miyara man takway. Ang amon nga dessert, hindi ice cream. Naanad kami sang agugo nga baratuhon lang. Kung matapos ka na gani sang tanan mo nga obra, sa inang adlaw, pwede ka na dayon kalumbayag, pwede ka nakahampang. Sari-sari ang mahampang sa una. Miyara sang amo-amo, lagsanay, may basketball, may balay-balay, may tirin-tirin, kag kung ano-ano pa nga pwede hampangon sa mga kabataan. Ikaapat nga punto, pagkatapos niyo hampang, lumbayag, siyempre pala malas ang tanan. Hindi pa to sang una uso ang mineral water. Siyempre mabaka kami sang Coke, Pepsi o kung Mountain Dew. Tapos tanan kami maom-om. Kung ikaw na maom-om, trapuhanin mo sang bayo. Tapos ikaw naman om-om. Amo nang kakalatabo. Sadya maglagaw-lagaw. Panumbalay ka maglantaw sang TV sa inyo nga tubad balay. Samta ka mo naglantaw, tanan ka mga kabataan sa may salog. Ang katigulangan ang mga nagapungko. Sa una, black and white pa ang TV. Kang maglantaw, mas damo pa ang pasayod. Gani kung ikaw suguon sa imong nanay mamakal, nagahapit ka pa sa ibang nga balay. Gani pagpuli, pinahan ikaw, luhod sa asin o kon munggo. Ikalima nga punto, hindi pa nauso ang mga mobile phone, mga telepono. Wala pa sa mga electronic devices sa una. Gani mga kabataan, wala na hadlok sa biskan anuman. Kung maginaway, sumbaganay. Ang mga bata sa una, wala pa sang pusil o kung sang kutsilyo. Kagang mga kabataan sa una, wala kami nahadlok na i-post sa social media. Ang adlaw ang amon nga curfew. Basta gani nagasirom-sirom na, pagpuli na, hindi magtiga ang ulo, hindi magpabungol-bungol, kay sigurado, silhig nga bukog ang mahulat sa imo. Ilabi na gid kung dason nga adlaw, may klase. Sa una, school is life. Biskan wala kami sang balon, maiskwela kami. Pagabot sa eskwelahan, kigan pa kami sa amon nga mga maestra, ginadukol. Kung kami may sala, o kung zero ang amon nga score. Amo ina ang ilang nga signs ang pagdisiplina. Tapos ang pinaka-importante sa tanan, ginabantayan namon ang amon mga baba. Wala kami kapamuyayaw o kung may ginahambal nga malain, ilabi na gid kunara ang mga katigulangan. Kay sigurado, ikaw malusian, ikaw makusian, ikaw mapakdulan, kag ang pinaka-makalain sa tanan, ang imong baba dapalan. Ini nga butang nga nagkalatabo sang una, wala na subong 100%. Gani ato na lang panumdumon sa mga throwback. Best experience ever. Gani magambal sila nga wala sang forever. Mayara forever, mga memories sang una.